With the phone is Councilor Dindo Ramos. Councilor, may gabi, sir, idol. May gabi sa imo action art no kag sa tanan niya tagpalamati sa imo programa may gabi sa inyo tanan. Sir, sorry gid sa disturbo. Kay siling ko hindi ko gid lamahang gid kundi 2 weeks na lang ining nabilin para sa pati gayonon nga night market. Can you tell us nanong matabo sini sir closure gida sang dalan every weekend? Actually na nga padala sila letter sa ato last week man na siya action art no. Okay. Kaya gusto nila mag-hold sang night market. Actually ang ila Bonifacio Street ang ilayo nila. Mm-hmm. So kami wala man namon dayon gin approve na or gin deny ang ila request. Siling ko lang ano ta na endorse niya sa Bacolod Traffic Authority Office for Okay. their comment and suggestion no. So sa kagina na pasulod sang bitaw ang ila recommendation nga sila nila nang lumabudlayan daw siguro sa Bonifacio tungod nga may ongoing construction da rehabilitation sa market. Okay. So ang ilang gin-recommend kagamo man to sila may ginpang hatag ng mga suggestions. Dila lang sa may Ballesteros kay ina nga area sa una sang administration sa aton nga former mayor no Monico Pertevilla naka night market man na sila. So nang amo na ang recommendation sa bitaw. So ang ginobra naton na ayaw ko suggestion sa iban nga mga konsyales. Okay. Kung ano bala ang aton himuon no. So nag-come up kami with a decision na gaan sila sa experimental period no. For 2 weeks, 2 weekends. Okay. Para mabalance ang incoming mga administration or sang chairman sa Committee on Market kasang laws, ordinances, and good government kung bala there is a need sa hatag sa ordinansa o paghimo sa ordinansa nga maging isa ka permanent nga bagay man na dagati amo na siya bila action art dapat i-activate man ang aton mga economic activity sa Bacolod. Okay. Kaya iniapektado siya sa COVID-19 nga pandemic no. Aha. So it was unanimously approved. Kag siguro depende na sila no kaya ang ila na presidente wala si Sheila Versosa lang sila iyan ang nag-request no siko they have to coordinate with the Bacolod Traffic Authority Office kag sa ano sini ng sectoral concerns office no kay Pinida kung bala ng kano sila masugod. Okay. Of course, ang inisya may approval kag imprimatur sa aton man nga mayor no kati dapat ang decision sa nga bagay ang aton man nga mayor. Yes. So baling weekend ang ginamuno. Sabado kag Domingo lang ni sir kun 1 day lang. Actually, nang depende na gyapon sa aton nga office of the city mayor no. Okay. Or, ano nga nang pwede na sila nga Friday, Saturday or Sunday tatlo in a week for 2 weeks para mabalaan kung sa diin ang maayong adlaw na dapat din ma-formalize man sa aton nga mga sa konseho ta na may ara ng night market sa sidadang area. Kaya kung Okay. natin bala action art, bisa sa Baguio, bisa sa Tagaytay, ang night market no part na sang ano sang economic activity nga patikayon sa aton mga LGU. Okay. So in actually the experimental basis, Aha. if it will cause traffic congestion, if it will not bring economic activity to the area, so hindi man na siya natin pag-permanente. So bali ano siya matabo during the night market, bali siragi na yung bilog nga Ballesteros. Ang Ballesteros, hindi iba na sila ng bilog, no? Okay. So, half lang siguro. Depende ka sa bitaw, gyapon Ah, action okay. art kung anong ilang ano. Kay, ang amon na suggestion sila, there is a coordination sa ining accredited association sa bitaw kag sa aton nga office of the city mayor. Kay Okay. kami nag-authorize lang kami sa pag-conduct on an experimental basis sa night market na with the approval of the city mayor ng action art. Ay, sige, so ulaton na lang gurong bitaw na kag si Mayor. Ikaw na, nung gidang desisyon para ma-inform naman ang public sa sining duha ka weekend nga may patigayunon dira nga night market. Sir, kuha na lang no, 2 weeks naman lang nabilin, more than 2 weeks gali sa imo sining incumbensy man.
Personally, I'm so glad nga why gid makalabot nga aton buto iya sa nagligan ni election. So, kuan sir, anong plano ta after sini? Actually daw, wala bang gima ko plano, mabalik ka sa private practice. Pero may mga offer naman sa aton consultancy, no, sa iba ni mga LGU ko sa i-announce sila na action art, no? Kasi nga, sa pag-text mo sa akon, nga kung pwede mo interview mo ko, why ko nagdadawa kasi ko tigma-miss ko ng mga sitwasyon. So, sa diin makapanginunanon kita sa atong mga pumuluyo pag sa imong programa. Gani man. Interview mo ko nga guest, di ba, sa imong mga programa. Gina, isa ka bagay man nga gina-appreciate nato, na cherish man nato, ang ato pag-ingat na sa public service. Gani man. Unfortunately, di na tasta. But siguro mo siling ko ng performance during the time na napungko mo kita bilang isa ka konsyal. Gani. So, good luck sa bagong journey pero i-open lang line na mo nimo sa amon diya kay basi anytime basi may iban nga issue nga pwede kami makakonsiho sa imo Blasar. Anytime action arta basi makaupod mo tagyapon, no? Basi makaservisyo mo tagyapon sa siyudad sa Bacolod in some other capacity. Thank you, good morning gabi sa imo. Salamat gid. God bless. God bless. Action firing line. Councilor Dindo Ramos, sumabalaan ta ni gali kung ano gid actually ang padugi da o matabo sa night market, no? Number 1, bala ang bilog nga Balisteros masirain na or bala half sang Balistero Street ang okupahon, depende pa na sa recommendation pag isang bitaw and subject for the approval ni Mayor Bing Leonadia, no? So sa masunod nga duha ka weekend, masulod ng bagong administration, depende niya sila kung ano ang pag-assist. Bala sigihon, inatira sa lugar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.